Lalaki nga namahog sa iya chatmate nga ipalaptang ila sex video, arestado sa entrapment operation sa sulod sang lodging house. Si Zen Kilantang nakatutok. Sa cellphone video nga ini makitaan nga nagatampi pa sang tuwalya ang 23 anyos nga si alias Ian matapos nga ginaresto sang kapulisan sa sulod sang isa ka lodging house sa distrito sang Molo, Iloilo City. Si alias Ian ang nadakpan sa entrapment operation matapos nga ginreport sang iya ka-chat nga si alias Ann nga ginapahog ini nga ipalaptang ila sex video kung hindi ini makighilawa sa iya. Nagahilibio naman ang suspect nga nagapakitluoy sa mga pulis. Suno sa Molo PNP nagpasugot ang biktima nga makitanay sila sa lodging house agud matigay ng operasyon. Ginachatan siya ni alias Ian nga ini nga sa messenger na sindan siya nga ma-sex ko na sila. Kaya kung hindi siya magsugot sa ginapangayo niya, gina-threaten niya nga ang sex video, i-upload niya sa internet, kag i-send niya ko sa Facebook sa mga friends. So nangayo sa assistance dire sa aton. Nahibaloan nga antes pa nga natabo ang chatmates, nagpadala si alias Ann sang hublas nga litrato sa suspect kabaylo sang kwarta. 1 month ago ko ang ining suspect naton, gin-chat niya ining babae nga padala ka sa akon sang imo nga mga nude pictures kay may i-send niya kuno sa sa din niya i-send para matagaan sa kwarta. May in return ba lang kaso si babae man niya mo tula man siya nag-isip siguro nag-send man siya sa sang pictures na ito. Then ang next na chat sa iya nga gusto ko no sa nagapangayo nga to nga dapat may video, may sex video sila. Okay. So ang niya mapadala ako dira sa isa ka tao, sex ka mo, kuha sa video tapos ina nga video ipakita matito para naman sa kwarta. Tumbutan, di man magaling namon, di wala kang ginang paminsya, nga sa ako na. So, siguro basi nag-after man sa kwarta. Gintinguhan sa news team nga ma-interview ang suspect apang nagpamalibad ni nga magatubang sa kamera. Suno sa pamilya, nagdemand ang biktima sang 20,000 pesos nga danyos. Nag-aregluhan na ang magtimbang nga kampo kag wala na sang plano pa nga magpasaka sang kaso ang tagreklamo. Upod Kiromel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.